Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa anong kaadlaw antes ang pinili ay kampante ang kampo ni presidential candidate Ferdinand Marcos Jr. diri sa Negros Occidental nga siya ang mangin madinalagon. Para kay BBM Sara spokesperson Anay Mayor Rosani Coscuruela, ining hayag base sa mga surveys sa nagkalalain nga mga survey firms kung saan ang resulta ang nagapakita nga kadako sang biya ni Marcos sa iban nga mga presidential candidates. Sa pinakaulihi nga Pulse Asia survey nga ginpatigayon April 16 to 21, 56% ang rating ni Marcos, 23% naman ang kay VP Leni Robredo, 7% si Manny Pacquiao, 4% si Mayor Isko Moreno Dumagoso, kag 2% si Senator Ping Lacson. Wala labot diri, sunod sa kay Coscuruela, ila ginapaabot ang pag-deliver sang 28 ka mga alkalde, kag 5 ka mga congressmen sa Negros Occidental sa ila ginsaad nga suporta para kay Marcos. Inibisan pa may mga alkalde nga ang ila asawa nagasuporta kay Robredo. Hindi manigar sunod sa kay Coscuruela nga sa probinsya, mga elitista ang kalabanan sa mga nagasuporta kay Robredo. May panawagan man siya sa mga taga-Negros. Ang kadalagan ni Marcos, kadalagan man sa mga Negrense, ilabi na ang pamilya sang asawa ni Marcos nga si Liza Araneta Marcos, ang gikan sa Baguio City. Ano man ang mga resulta sang May 9 elections kung tani, ang mabaton sang tanan kag magauntat na ang anuman nga kainit nga natuga sang pamulitika. So kung padaog niya, Okta, SWS, Pulse Asia, Lilo, tanan iningad lang ko. I've said that BBM is leading by a wide margin. Yes. What about in Negros Occidental? As I've said a few weeks ago, this is going to be close and heated. But I am convinced with the 28 mayors behind and most of the congressmen, if not all, are sa Amon, I believe they will perform and they will deliver the votes. No? May mga report na nag-baliskad wala, Mayor. Why, Kuya Bati, may baliskad, pero I know some of the wives of these mayors are for Leni, and we are not worried about it.